Pito ka ruta sa Southern Iloilo. Gina-survey sang Iloilo Provincial Planning and Development Office angot sa ipatuman nga local public transport route plan. Nagabiyahe nga mga traditional kag modernized PUJ kag dagsa sa mga pasero gina-monitor man. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang Sasa live sa Barangay San Antonio, Oton, Iloilo. Zen? Kim, nagapadayon sa gihapon ng SIMEX sa probinsya sang Iloilo agud madeterminar sang Iloilo Provincial Government kung bastante ang numero sang jeepney units nga makaakomodar sa mga pasahero. Nagpwesto sa San Antonio, Oton, Iloilo ang mga enumerators sang probinsya sang Iloilo agud bantayan ang numero sa mga nagabiyahe nga traditional kag modernized PUJ nga sakop sang ruta sang Oton, Tigbawan, Miag-aw, Gimbal, San Joaquin, Igbaras kag Tubungan. Lakip diri nga ginbantayan ang pagdagsa sa mga pasahero halin alas 6 tubtob alas 9 sa aga nga peak hours kag alas 9 sa aga tubtob alas 2 sa hapon nga off-peak hours. Pinaagi sa simulation exercise mahibaloan ang turnaround time sang jeepney units kag ang maakomodar nga mga sumalakay. Halin alas 7 tubtob alas 8 sa aga sa Oton nga ruta, may 68 ka units nga nagabiyahe kag ginabanta yara sa 1,200 passengers ang napasakay. Aminado ang IPPDO nga may dapat pa nga pasanyugon sa ginapatigay nga simulation exercise. Ang isa is hindi naton makontrol ang aton nga dispatching sa aton nga mga jeep. Pero however, gina-strategize lang namon diri sa survey area namon nga ma-monitor kag ma-record sila, although wala na follow ang amon nga suppose nga dispatch plan. May flaglets nga ginpahamtang sa mga PUJ nga kabahin sang survey. Tanan nga first town ang makasulod sa Iloilo City. Samtang ang iban nga provincial jeepney ang tubtub lang sa Mahon Terminal sa distrito sang Arevalo. Diri sa Kabanbanan, Oton, nakaparada ang mga PUJ. Sa sulod sang 3 ka minutos, kinahanglan nga maglakat bisan pa nga wala sang pasahero. May pasahero kag wire lakati kami na niya. Ali kami sa 3 minutes ya. Ginpalabot naman sa mga driver ang ila pagkabalaka bangod tuman kagamay sang pasahero sa ila ruta sa Oton Diretso kung ikumparar sa numero sa mga nagabiyahe nga jeepney unit. Pabor man sila sa modernization apang pangabay nila nga dapat binagbinagon man ang sitwasyon nga hindi sila matamaan. Pero ihatag sa plastado kag mayo nga pagplastar nga mabuhi ang driver, mabuhi ang operator. Hindi lang kon nga ang operator kag driver do so wala lang nga makuhaan sila nga pangugibuhian. Nakaschedule sa masunod nga semana ang North Central nga ginalakipan sa mga ruta sa Northern Iloilo kag Central part of Panay lakip ang Mina, Pasig City kag Pototan, Iloilo. Sa tion nga makumpleto ang SIMEX igo-consolidate ini sa probinsya agud masumiter ang updated LPTRP sa Department of Transportation. Kim, suno sa IPPDO, tinguaan nila nga maplastar sang maayo ang dispatch system sa mga PUJ. Agud malikawan ang pag-agaway sa mga pasahero sa dalan, ilabi na mga kooperatiba nga wala pa sang service plan. Kim? Madamogid nga salamat, Zen Kilantang Sasa.